Kag sa number 1, pasakaan sang administrative complaint ang mga medical workers nga involved sa kamatayon sang lapsag sa Baguio City Hospital sang Pebrero 18. Suno kay Baguio City Mayor Nicolas Yulo subong nga adlaw, Martes, mahimoy pasaka ang kaso sa wala pa ginhingadlan nga mga medical practitioners. Base sa resulta sa investigasyon sa fact-finding committee, may nakita nga lapses sa bahin sa mga medical practitioners. Ginpaathag ni Mayor Yulo nga makabig nga isolated case ang insidente bangod madamo man sa may nabuligan nga pasyente ang ospital. Wala naman ginpatpat sang alkalde ang iban pa nga detalye sa resulta sang investigasyon bangod nga confidential ini base sa civil service law kag mapagwa na lamang ini kung mapasakaan na sang reklamo ang personnel sang ospital. Pebrero 18 sang nabunag sang lapsag ang Iloy nga si Jennifer Silo kag iniya napatay bangod sa ginalegar sang pamilya kapabayaan sa bahin sa mga medical workers sang hospital. Magluwas na napatay nga lapsag, nangin critical man ang kondisyon sang Iloy. Subong adlaw maga-appoint si Yulo sang hearing officer kag masugura na ang hearing. Ka-statement naman ang head sang aton investigating committee. And may konklusyon sila nga may mga lapses magid nga natabo sa aton nga hospital sa ina nga insidente, no? I'd like to state for the fact nga ini nga investigasyon kag ini nga insidente is rather an isolated case. Hindi niya practice ang hospital, no? Kay kadamo iya sang nabuligan ang hospital naton. Gani nga ini nga mga insidente kung matabo magid aton gid nga investigahan.